Sa number 2, probinsya sang Negros Occidental ang magabakal sang ELISA machine sa tinutuyo nga mabuligan ng stakeholders sa game fowl industry sa bahin sa ilang requirements sa pagpadala sang manok sa gwa sang probinsya. Kasunod sang kaso sang bird flu sa pungsod, suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renata Dicena, isa sa mga requirements nga ginapangayo sa mga inugbulang nga manok nga gina-ship out sa probinsya among negative ELISA test o kun RT-PCR test. Sa pagsulundan sang Department of Agriculture, 10% sang shipment ang dapat na paidalom sa among mga test. Ang sitwasyon karon amo nga wala sang kapasidad ang probinsya sa pagpatuman sang kasubong nga mga test. Rason nga ginapadala pa sa Manila gani nagakadugayan ang compliance sa among nga shipment. Suno kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz, bilang bulig sa game fowl industry nga isa ka 3 billion industry, nagpaina sang pondo ang probinsya aguto makabakal sang ELISA machine nga nagabili sang 900,000 pesos. Nagaproseso man sa karon ang probinsya para sa accreditation sa diagnostic laboratory sini para makapatuman sang among nga test suno kay Dicena. Ang aton subong i-try no is to come up to purchase an ELISA nga machine no to support our animal industry para magdasig ang processing naton. And then we can try to set up another RT-PCR machine no para naman sa sininga purpose. We try also to appeal no kay ti wala man tayo outbreak di, why will we be considered subject to that requirement? Tani ang areas lang yan nga kung diin may ASF kag may avian influenza, sila lang yang i-require before shipping out, but subong it's a general rule.